Arestado ang isa ka lalaki bangod sa tuyo nga pag-hold up sa isa ka taxi driver sa barangay Javeliana, Haro, Iloilo City. Ang biktima mo si Joseph Aligado, 55 anyos, residente sang Santa Barbara, Iloilo, samtang ang sospek amo si Mark Presidente, 30 anyos, residente sang Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio sa taxi driver, iya ginpahayag nga naghalin ang lalaki sa GT Mall Pavia kag mapadulong sa Robinsons Main sa city proper. Samtang nagabiyahe, ginaligan nga namangkot ang sospek kung may GCash ang driver. Wala sang GCash ang driver, gani nagsiling pa ang sospek kung pwede nga makahapit anay sa Javeliana bangod mapalondry ini. Samtang pagkadto na sa Javeliana, ginaligar nga ginpugos sang lalaki ang driver kag nagdeklarar sang hold up. Nakakita sang kahigayunan ang driver gani naglumpat ini halin sa taxi samtang nagapangayo sang bulig. Nakaagom sang mga gasgas sa kamot kag palanakit sa likod ang taxi driver bangod sang iya paglumpat. Pagkuga sa akon, pagpasay sa kamot siya, nandito ko nga may chance nga glumpat ko. Sinabi ako para maglumpat ng ligid. Ang buto na single ko may ulat pero dradamping long sa may mission civil. Oy pag single ko ulat pero ang moto tao nagdalagan. Nagdaga masabi pero wala ko sa din na diretso. Nabatian ang taxi driver nga si Joseph Aligado.